Ginaligar ido buang nakakagat sang senior citizen nga lalaki kag duha pa ka ido sa Barangay Santo Domingo, Arevalo. Ido nagpositibo sa rabies. Yaring balita. Ini ang naagom nga pilas sang 60 anyos nga si Jerry Delgado sang Barangay Santo Domingo, Arevalo matapos ginkagat sang ginaligar ido buang sang Oktubre 6 sang hapon. Suno kay Jerry, pauli na ini sang gulpiada nga ginkagat sang ido. Matugol pa nang intukloy ako, kibot ko na gano'n bla, dire o. Dasun ang dire, intukloy ako, ganun kay laba, short ko bla, duga pulok sa muna. Gilayon niya gindala si Jerry sa ospital kag gintublukan sang anti-rabies vaccine. Magluwas kay Jerry, ginapahayag nga may duwa pa ka ido nga ginkagat ang ido buang. Ang ido buang ang nakalabot sa bahin sang Barangay Mohon. Nang luya kuno ini, tubtob nga napatay. Nagkuha ako sang kalat. Para si Udon mula namon para hindi na makapalagyo. Medyo maluya nagawa ang ido, ang typical nga buang na bla. Nagalaway na sa. Gilayon niya ginkuha sang Iloilo City Veterinarian's Office ang ulo sang ido kag ginpaidalom sa rabies examination. Oktubre 10 sang nagpositibo ini sa rabies. We will conduct the soonest possible time ang ring vaccination sa Barangay Santo Domingo since last kita conduct na mass vaccination sa barangay. That was 6 months ago. Sunod sa punong barangay sang Santo Domingo, wala sa iya mga residente ang nagapanagiya sang ido. Sa Huwebes na tala na ang vaccination sunod sa barangay. We don't know kung basi may mga na-encounter pa siya nga iba niya ido. So sigurado namon nga mang house to house na gid nga basi may mga pumuluyo nga wala sang time nga magdala diri sa ido nila. Ginamonitor na si Jerry nga makumpleto ang doses sang anti-rabies vaccine. Nagnegatibo naman sa rabies ang duwa ka ido sunod sa Animal Welfare Group nga nagtatap sa mga ini. Upod Caramel Porquia, Kim Salinas, 1 Western Visayas.